Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6 o kung alas 6. Ining na oras. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 28, tuig 2021. Akitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo balita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. 23 ka sa Negros Occidental na diskobre nga long overdue projects na. Bacolod, wala problema sa vaccination centers. Sa mga nagapanguna nga balita national, video sang wala napasulod nga dose ng COVID-19 vaccine sa isa ka recipient naglapta. Modified GCQ temprano pa suno sa Okta. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Montesa. Mayong hapon kay Ma'am Rowena Buenafe. Ano ning apelyido niya? Ugatis gali, no? Mayong gabi mandira sa imo. Labi na gid kuno sa mga taga-barangay Udyong sa Moises Padilla. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon, mayong gabi gali. Nagakalipat ko. Wow. Sa kay Tamyo man sa kay Sir Noel Amar, kay Sir Melily Oligo kag kay Go Wayson. Bal ni Sir Alex Montesa, no? And also sa kay Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo, always man naga-monitor kag kung hindi maka-monitor ti gina-recap na sa kay sa liwat kay Ma'am Vanessa Mayo and with Doc Mayo sa may Rochester, Minnesota. Kay Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob kag kay
Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Christopher, mayong gabi dira sa imo. And also sa mga member man sa Energy Fans Club, good evening dira sa inyo. Si Aksyon Dennis, naka-prepare na ba tinigang? Sige, salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa padala ninyo sa inyo man nga mga mensahe sa subong iya nga gabi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14, kakaroon sa ditanya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. 23 ka mga communal irrigation sa Negros Occidental sa idalam sang Department of Agriculture ang makabig nga long overdue projects. Sa datos nga ginpresentar ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ini nga mga proyekto ang nagabalor sang 3 milyones pesos panubo nga wala masugdan
wala matapos o kung pinabayan sa malawig nga tuig. Suno kay Diaz, ginmanduan na ang Office of the Provincial Agriculture nga tapuson ang proyekto antes matapos ang tuig 2021. Kung mapaslawan, ginpahayag ni Diaz nga ibalik ang wala magasto nga pondo sa DA, samtang i-blacklist naman sa gobyerno probinsyal ang kontraktor sa proyekto. Ini nga mga proyekto ang ginasugdan implementar sang tuig 2014. Sa iban pa nga balita lokal, natalana nga mag-abot sa Negros Occidental ang Moderna coronavirus vaccine sa kagasunog kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II nga pareho man sa Pfizer. Ini nga bakuna ang ipahamtang man sa ultra-low freezer sa cold rooms ng gobyerno probinsyal. Hunyo 27 sang mag-abot sa Pilipinas ang unang nga shipment sang 249,000 ka mga Moderna doses. Kag ang Moderna amo na ang ikalimang nga size sa bakuna kontra COVID-19 ang nagabot sa pungsod kag pagagamiton sa vaccination campaign sa gobyerno. Magluwas sa Moderna, ginagamit man sa Pilipinas ang Sinovac, AstraZeneca, Sputnik 5 kag Pfizer BioNTech. Samtang ginanunsyo man ni Diaz nga subong semana mag-aabot sa Negros Occidental ang 34,000 doses ng Sinovac vaccine. 1,020 ka mga taga Negros Occidental ay nakalista sa pagpabakuna sa Pfizer subong adlaw. Suno kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, 340 ka mga residente sa syudad sang Silay ang ginbakunahan sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Samtang 680 naman sa Negros residences sa syudad sang Bacolod. Ang 680 ginalakipan sang 445 halin sa Talisay, sa Banwa sang Hinigaran nga may 35 kag Silay nga may 200. Buwas Hunyo 29, nakaschedule nga bakunahan sa Teresita Halandoni Provincial Hospital ang 315 ka mga persona. Ini ang ginalakipan sa Banwa sang Manapla nga may 14, sa Banwa sang Calatrava nga may 17, sa Banwa sang Tuboso nga may 94, kag syudad sang Cadiz nga may 190. Sa Negros residences naman may 632 ka mga vaccines mga vaccinees ang bakunahan. Sila ang maghalin sa La Castellana nga may 42, sa Don Salvador Benedicto nga may 25, La Carlota nga may 215, sa Banwa sang Valladolid nga may 101, sa Banwa sang Morsha nga may 196, kag Banwa sang Candoni nga may 43. Suno kay Diaz, kalabanan sa mga nagapabakuna amo ang mga indigent senior citizens. Magalawig naman ang pagbakuna tugtub sa Hulyo 2 tuig 2021. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero nga wala sang problema kon vaccination centers ang paghahambalan mangod madamo sa mga nagtanyag sang lugar para patigayunan sang vaccination program. Ginpahayag ni Novero nga vaccination personnel sa karon ang ila ginapalaligban apang nagklaro nga ginatrabaho naman ini ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Renardia. Sa Hulyo kag Agosto, mag-uumpisa na sa napnagon nga pagpangbakuna. Naibaluan, ginabulubanta sa 150,000 ka doses ang AstraZeneca vaccines ang mag-aabot sa o kung para sa vaccination sa Bacolod noon. In kaso mag-abot na ang mga bakuna, ginpasiguro naman ni Novero nga may vaccination centers para sa patigayunon nga mass vaccinations. Even last year, nag-prepare na kami sa ating mga vaccination centers. We already even identified mga 26 na mga vaccination centers using mga barangay gymnasiums kag mga gymnasia sa mga eskwelahan. Ang kabahin sang pahayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero. Magapatawag sang pagsinapol si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa Department of Health upod ang opisyales sang syudad sang Bacolod. Agud hambalan ang plano nga pagtukod sang Bacolod City General Hospital. Ginpahayag ni Gasataya nga pagakuhaan niya sa
DOH National ang technical report o kung mga dokumento nga kinahanglanon sa pagpatukod sa hospital. Suno kay gasataya, wala pa tubtub sa karon sa pinal nga desisyon kung diin ipahamtang ang hospital apang may 5 na ka mga individual ang nagtanyag sang lugar. Samtang ginpasalamatan ni gasataya si Senator Mig Zubiri nga magabulig pangita sang dugang nga 200 milyones pesos para ibulig sa pagpatukod sang hospital nga may 600 milyones pesos na nga napain nga pondo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Ugaliang pag-inom sa kadadlaw sang San. Mayong gabi sa kay sino pag gining imo nga ginagreet Sir Alex man. Sige tanan kun upod sa puwersa sang ARB community. Madamo gid salamat. Okay, salamat gid. Kay Miss Atia Kimeriman sa may banwa sang Morsa, salamat man. Kay Ma'am Diding Alohamiento. Mayong gabi kuno Aksyon Radio Bacolod. Sa kay Sir Joval Trinidad, mayong hapon. We're monitoring from Cabancalan City through Facebook, Transistor Radio, and kompleto ba? Sige, salamat gid kay Andre Imbudo. Mayong gabi madala sa imo sir. Kag mayo lang nga pamati. Sa kay Sir Ray Baryoga, mayong gabi always managa monitor sa may Barangay Pandanon, DSB, on and off. Sign on and sign off. Salamat si Sir Melily Oligo. Ano ning imo ginapang sensor Melily Oligo man. But anyway, mayong gabi dira sa imo. Uy, sinong Mark Gabriel Salanga? Nung Mark, mayong gabi man dira sa imo nung may lang nga pag-monitor. Kay Francisco Guanco, mayong gabi. Kag salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa subo nga gabi sa Aksyon Balita Evening Edition. Prepare na kamo na dayon tiligangon nyo kay basi reklamuhan kamo dira nga wala pa katigang na oras. Salamat gid sa liwat, halong kita. God bless aton nga mga ka-aksyon. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kitsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:27 kakaron sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginaimbestigahan sa karon sang Department of Health ang paglapas sa COVID-19 vaccination protocol nga nakuhaan sang video. Una diri naglaptang isa ka video sa social media angot sa isa ka health worker nga nag-inject sang syringe sa isa ka vaccine recipient pero wala ginduso ang plunger agud kun tani mapasulod ang unod nga dose sang bakuna. Suno sa DOH, klaro ini nga paglapas sa vaccination protocol kagin pahayag nga magapahig-amot ang ahensya sa natungdan nga local government para sa investigasyon. Samtang ginpasiguro sang ahensya nga ang recipient nga nagkuha sang video ay nabakunahan matapos ipakita ang footage sa vaccination team. Sa dugang nga balita, lokal ginpahayag sang Octa Research Group nga tama pa ka temprano para halugan ang quarantine restrictions sa masulod nga bulan tungod wala pa nalabot sang gobyerno ang advice levels kung vaccination ang paghahambalan. Suno kay Guido David sang Octa Research, hindi pa nakakaangay nga magpaidalom sa modified general community quarantine tungod kulang pa ang target nga porsyento sang populasyon nga kinahanglan nakakompleto sang bakuna batok sa COVID-19. Sa karon, ang Pilipinas naka-administer sang 8.50 million vaccines tubtob Hunyo 18 tuig 2021. Ginanunsyo sang Philippine Genome Center o kon PGC nga plano sinipasakaan ang kapasidad sa Pilipinas para sa whole genome sequencing kasunod sa pakadiscover sa bagong coronavirus variants. Sunod kay PGC Executive Director Dr. Cynthia Saloma, ang Pilipinas may kapasidad sa sequencing sang 750 ka samples sa kada semana nga mas manubo sa 1% sang kumpirmado nga COVID-19 cases. Patag ni Saloma, sa sini nga pagtingwa importante nga may maayo nga sampling design agud may maathag man nga paglantaw sa mga kaso nga ma-record sa isa ka komunidad.
Dugang pa ni Saloma, may mga tikang nga ginapaabot ipagwa kon konkreto na sa tuyo nga mapasaka ang kapabilidad sa pungsod para sa whole genome sequencing. Hindi lamang hindi lamang sa Manila, kundi sa iban pa nga lugar sa Pilipinas. Palayag pa ni Saloma, mahimo madoble sa pungsod ang kapasidad sa genome sequencing kung mas madamo nga lugar ang may ihibalo sa sequence sample. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa nga aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Lunes, Hunyo 28 tuig 2021. Sa luwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.